Sa Good Vibes Information Technology System San Carlos Hilado Memorial State University ang naka-centralize na pagkuha sang documents gikan sa nagkalain-lain nga campuses mangin mahapos na lang. May report si Richard Caballero. Mangin madasig na ang pagproseso sa mga estudyante sang Carlos Hilado Memorial State University sa ila mga gina-request nga dokumento bangod sa ila nga mas ginpaayo pagid nga information technology system. Ang Carlos Hilado Memorial State University ang nangin pinakauna nga eskwelahan sa Negros Island Region nga may ara sang Hyper-Converged Infrastructure o kon HCI, isa ka centralized system sang tanan nga data sang eskwelahan. Suno kay Engineer Axel Banay, presidente kag CEO sang LMI Corporation nga amo ang naghimo sang system. Ang HCI ang isa ka centralized system kung sa diin tanan nga mga data kag records sang universidad gikan sa apat sini ka campuses sa Negros ang magarikta na sa main campus. Gani, bangod sini, mas mangin mahapos kag madasig na ang pagkuha sa mga documents kag records. Hyper-Converged Infrastructure or HCI is actually a system that we deployed for CAMSU. In layman's term, if you are an IT, you have multiple servers, isa-isa ni sila. With CAMSU, what we did is we bring it all together in one box. Centralized management, centralized configuration, and centralized monitoring. This makes their system simple, easy to manage, and easier to maintain. That's the HCI that CAMSU invested in. Mabudlay para sa CAMSU nga i-maintain ang ilang mga database sa apat ka campus gikan sa nagkalain-lain man nga servers. Amo gani nga nagpaubra sila sang isa ka dashboard kung sa diin tanan nga data sarang na lang i-manage sa isa ka server sa main campus sa Talisay City. With a partnership with CAMSU, we will be maintaining the system for 2 years. And this can be renewed, of course. And at the same time, we offered actually a OJT program as well as faculty immersion program for CAMSU. That makes the coverage in full circle. Magahatag man sang training program ang LMI sa mga estudyante kag empleyado sang CAMSU nga mag-ooperate sang amo nga system. Suno sa CAMSU ICT Director nga si Arian Torres. Sang una, mabudlay pa para sa mga estudyante nga yara sa external campuses nga mag-request sang dokumento bangod hindi pa centralize ang sistema nila. Pero matapos nga matukod ang HCI, ginapaabot nga mas mangin madasig na ang pag-request sa mga kinahanglanon sa mga estudyante pareho sang admission test, transcript of records kag iban pa. Kung ang isa ka estudyante nga nag-graduate sa Binalbagan campus, nag-request sang transcript of records in Sigida. Ang iya request masulod gilayon sa main campus. Because before, sang fragmented pang network, we really have to do it manually ang pag-install sang databases, tapos i-sync diri ang database sa main campus. So with this current infrastructure, we are capable this time to synchronize real-time ang database, ang collection sang data from external campuses towards the central or the main campus. Dugang pa niya, bisan nga magdungan ang 20,000 ka mga taho nga mag-access sa website sang CAMSU, manubo na ang posibilidad nga mag-lag ang website. Initanan, dalaman sang paghanda sang universidad, ilabi na nga nagasugod na ang admission exams sa CAMSU. Mas mangin secured naman ang ila data bangod sa mas gimpabaskog nga cybersecurity. 15 million pesos ang pondo gikan sa Department of Budget and Management ang gimpain sang CAMSU sa pagpatukod sang amo nga sistem. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.